or lease from... Ngayong aga mga kasimanwa, live na live kita subong sa summer capital sa syudad sang Iloilo, ang Banwa sang Leon. Isa sa mga kilala nga banwa nga dako ang pagtuo sa patron. Ang ila nga patron nga si Santa Catalina nga nagasimbolo sang kakusog kag tampad na pagtuo. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Makagagahom nga Diyos nga gintao samon si Santa Catalina nga isa ka bilhin kag martir. Bilhin, buligi kami nga maging pareho sa imong pagpalangga sa Diyos kag ang imong putli nga pagtuo. Tao ay kami sang kakusog kag kaisog nga mag-atubang sa mga temptasyon sang malaot kag sa mga tinutuyo sang kalibutan. Giyay kami sa dalan nga mas palanggaon namon ang Diyos sang bilog namon nga tagipusoon. Ikaw si Father? Ako? Hindi ah. Kaya lang ko di pa nakita pa doon. Actually, nag-day off ang patron today. Joke lang. Bisita ka di gali. Oo. Sorry, gid kay ginabi ko ikaw dan si Father kay formado ka gid nga daan. Pero nga gusto mo makita ang patron na. May gusto lang ako pamatundaan. Hindi mo man siguro pinanananggaw sang patron. Kwarta ka man. Hindi man matakol sa kwarta ang marakulo. Ikaw, kapati ka man. Sang una, pro, ambot gani subong nga, ko di ah. Hindi man ni basta-basta yan agyan bago siya maging patron sang kadamaan. Believe mo ko gani siya mo. Imahigid sang kabakod. Paano siya dapat tayo? Kinhigot siya kagintoyo nga ipalapak sa roida nga may mga matalom nga punta. Pero sa pagpaandar sini, ang roida yang naguba kag ang mga matalom nga punta sini nagtalalabog sa madamo nga tumalanaw. O muna naging patron siya. Excited, wala pa gani. Pero dili nasaksihan sang tumalanaw ang gahom sang patron. Kay imbis nga dugo ang mag-ilig sa Elio, kundi isa ka likido nga daw gatas ang nag-agay. Damhanan, di man sa gali. Dako gid mabulig isakon. Katahom sa mamatayan no. Maskin madulog, makita mo gitagahom na do kaangay sa diamante. Pati ko, hindi lang diamante. Kinapatiyan sa mga gapuyo di nga ang iya ulo, kinhimo sa malahalon nga ivory. Kumpao mo na lang, Gor. Paano bigong tuod? Oh, ano yung ida sa kilid yo? Abi ko sa una,
Ang Royda na sa kilid yan mo na iyamanggan. Pero muna galayan ng dalasang kasakit kag halit siya kabuhi. Patsagang ko man ang sakit sang halit. Sagin ko asa ko ng Royda. Ha? Wala ah. Bidlaw lang ko sa jeep ko. Hindi di pwede kakaon. Ngayon lang kaya ako nakakita sa mo kag wala ang gabantay di. Kag ngari ka mo diya. Hindi di pwede kasulod sa chapel. Kag kung gusto niya mga muyo dito ka matali sa simbahan. Nga ginabantayan sa gaw. Balan mo. Damo ka ka-interest siya. Ang tawa siya balaw. Made of ivory. Mamahalon. Kag pwede gid mo kartahan. Kag gapati mga gapuyo di nga gamhanan siya kuno. Kapaayos siya sa mga may sakit. Babe? Oh, gaan ni Dali, may makaon na. Kag pagbalik ko, di wala na ka mo di. Hello? Ano ba sa simbahan? Ilan ka? Ano ba nga? Balaan mo ko na dapat ibasura. Ang plano sa gobyerno nga gatag halit sa kabuhi ng tao. Pagbiyahe sang jeep nga gabuko ng gabuhi sa ako. Di mo man niya mabatsaga ng sakit kung modalaan ka obra. Stante ka man niya sa kwarta. Kung pwede lang mapadula sa kwarta, ang masakit na batsaga akong subong. Nabayuan ko na na. Hindi matako sa kwarta, marakulo na gusto ko maangkon. Tingari ka di. Tanan man siguro gahom ako, klala mo gahom. Kung nga ka sa sitwasyon ko, katiyan mo tanan. Biskan di mo baon na pagtuo. Tiano brown mo. Laloon puli ang marakulo. Ikaw, gari ka di. Crossman mo. Iskan dahak-dahak na sa panulukan niya. Ubrawan ko man ang tanan. Muna mo pagtuo. Hindi ko na mapakaon sa pagtuo. Mano ka? Hindi yan ang madulan kwarta. Pero pwede siya mabutang ang presyo. nadula ang deboto ni Santa Catalina. Suno sa mga nagapuyo, ang deboto sang ginsambit nga patron, dam nagiman ka ka-interes sa patron, kay ginapatihan naging himo ini sa malahalon nga ivory. Suno sa gabantay, wala ginapasugdan ang chapel kung sa diin ginabutang ang
bulto sang patron. Pero nakibot ini kang ginasang aga Babe. nga may ara duwa ka lalaki nga gapangamuyo. Masarya man ang bayan. Sabi ko, may kulang ginasawat, di bulto man gani. Dali, ana da kay may muson tali.